Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love, and sends those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Ang gugma kagkaluoy sang Ginoo, sa gihapon nagapadayon, bag-o kaangay sang kaagahon, pat-od kaangay sang pagbutlak sang adlaw. Mga hiligugma, maghigugmaanay kita, kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nagahigugma, anak sang Dios, kag nakakilala sa Dios. Ang wala nagahigugma, wala makakilala sa Dios. Kay ang Dios, gugma. Nagpangamuyo ako sa Ginoo, kaginsabat niya ako. Ginkuha niya ang tanan ko nga mga kahadlok. Ang mga ginapigos nagasalig sa iya, kag nagakalipay sila, indi gid sila mapaslawan. Ang mga makaluluoy nagapanawag sa iya, kag nagasabat siya sa ila. Ginaluwas niya sila sa tanan nila nga mga kalalat-an. Ang anghel sang Ginoo nagabantay sa tanan nga nagatahod sa iya, kag iya sila ginaluwas sa katalagman, ang pulong sang Dios. Mayong hapon gid mga utod ko kay Kristo, kag nagapanumbalik naman subong ang aton nga programa ang Dios Gugma TELERADIO, no, kag luyag ko lang tamyawon ang tanan gid nga nagapamati sa sininga kahaponan, no, no, sa Luzon, Visayas and Mindanao, no, kag ang tanan gid nga yari sa Pilipinas, ang malabutan sang Waragwagan, DYSA 1053. Subong man sa aton mga kauturan nga nagaupod kit via live streaming sa Facebook. Aton mga utod nga dira sa Hong Kong, sa Singapore, sa Taiwan, sa Canada, sa tanan, no, nga mabutan sini. Subong man sa aton mga kauturan nga dira sa diri sa bilog nga Iloilo, no, kag bisan pa ang dira sa Banwasang Putotan, ang tanan nga kabaranggayanan dira, no, kag sa aton mga kauturan nga naghiwat sang ilang anniversary kahapon lang nga adlaw dira sa barangay Kawayan, happy 5th anniversary and Dios Gugma Kawayan chapter. Kag subong man dira sa Saragi, no, kay Sister Rhea Belhira, no, nga padayon ikaw magpamati sang pulong sang Dios, kay nahibal-an ko gid nga mo ina ang naghatag sang imo sa kusog kagabakod. Amen. Kag subong man ang aton kauturan sa kay Lola Monique, kay Lolo Doc, kay Nanay Rose Tapar, no, kay Ma'am Nenfa. Ang tanan gid nga indi ko man kamo ma-mentionar, pero yari kamo nga sa tagsa namon katagipusoon, kag tanan nga mga lideres nga nagapadayon gid sa pagtuman sang sugo sang aton mahal nga Dios, no, kay Nanay Meltrud dira man sa Saragi, kay Sister Jeanette sa tanan nga ara dira, no, kag ihatag ko kamo sa aton mga utod sa ila pagpanamyaw. Sister Bing, please. Yari naman kami, no, agod sa pagbantala sang maayong balita sa inyo tanan, no. Agod ipabati sa inyo ang mga pulong nga buhi gid si Jesus, kay ang pulong Dios, no. Mayong hapon dira, no, sa akon panimalay, sa akon nga bana, sa akon nga bata, no, kag dira sa akon bata sa Manila, no. Salamat gid Lord kay nakapasar gid siya sa exam niya kaina. Amen. Kag dira sa akon magad, no, sa nanga, no. Mayong hapon man dira sa imunak, no, kag sa bilog nga panimalay namo, no, dira kag sa palibot sang amon nga ug sadan dira sa sagwa nga damo man nga mga panimalay. Mayong hapon sa inyo, labi na kay Sister Susan, no, kay nang Catalina, kag kay nang Norma, kag dira sa mga tiyag ni Ma'am Sabel. Mayong hapon sa inyo, dira sa bilog nga munisipyo, no, kay na ang iban ko, no, nagapamati gid so sa community ng ini sa ang Dios Gugma, kag dira man sa ospital, no, gapasalamat gid bala ko nga every time nga may makasumalang sa akon nang being gapamati gid kami sa inyo nga station, sa inyo nga Facebook, sa radyo, dira sa ospital dali, no, dira
kilala niya doon kung sino ka mo tanan ah. Nga nagapalamati, nagid sa community sang Dios Gugma sa radyo, kag via Facebook man, no? Kag dira sa bilog nga baryo, kag dira man sa mungid sa akong gid lugar, dira sa Rumbang, no? Malapit ng aton nga anniversary, no? Kabay nga punang gigita ni Jesus ang aton nga kinahanglanon, kag mag-aawas gidira ang aton nga pagkaon, magasulubla. Amen. Kag dira man sa national, no, kay Ma'am Nieba, kag kay Ma'am Donna, mayong hapon gid, kag dira sa pilot, no, kay Sir Joshua, kag kay Ma'am Nguyen, dira sa kay nanay niya, no, kag sa iya nga mga utod dira subong, no, nga nag-alabot sa paglilipon na gud sa paglubong sang ilang tatay, no, ara na gipakita ni Jesus sa inyo tanan, no, kun ano kabuhi nga Dios nga nagtipon, no, nga nagpakita si Jesus sa inyo kun paano kamo isaho, no, pagi sa kay tatay, no, yara nagtililipon man kamo tanan. Kag sa kay Ma'am Gemma sa iya bana gigali nga nagapamati kay gisalingid nga wala gid siya kuno gina nalimtan pero siya nga ano, no, nga great mayong hapon gid sa imo tiyoy. Kag sa two kids, no, sa tubigan na mo dira sinablos ko kag kay Sentia sa bago nga tinda, sa mga listener na mo dira, no, sa Old Market kag sa New Market, no, maayong hapon gid sa inyo tanan dira kang nagapalamati sa inyo nga mga store, no, ara, no, manami lang kung ginabutang niyo sa buhat ang pulong sang Ginoo kay Kabalo Kablasis Bim, no, nga tagadto ko paandara niyo ang radyo niyo sa inyo nga mga store, bisan hinay lang or manami gani kung tuduhan niyo para madamo pagit ang makabati kag ang mga customer ara ginapakita man sa ilang gahambal sila nga kanami lang pamatian gali magpamati kay ang mga customer nagasulod lang. Hindi sila kabalo ko din ang ilang mga customer nagahalalin, nagasulod lang, may magwa, may masulod. Yani ara na, no? Ginpakita na sa inyo tanan sang buhi nga Dios, no? Nga kung paano diri ang Ginoo maghikot sa community sa ang Dios Gugma, kag buhi gid ang Dios diri nga nagaupod sa amon tanan. In Jesus' name, amen kag amen. Amen. O kagluyag kuman galita mayawon si Sister Gingging kag si Brad Rino makabenta dira sa Banwa sang Barotac Nuevo. Sis Lynette, please. Yes, good afternoon, brothers and sisters, no? Ayong hapon gid. Salamat sa grasya sang Dios, sang Gugma sang Dios nga padayon nga nagabubo sa aton sa matag adlaw nga tanan. Sa amon man mga kaupdanan, sa bugos nga kalibutan nga maabutan sa sini nga programa sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, sa amon mga kauturan dira sa Sagwa kag diri man sa Sagwa sang studio, good afternoon. Sa amon dira sa Pototan, sa akon mga kalulahan, di Lula ni Ming, sa New Lucena, di Auntie Noemi, kag sa iya mga kaupdanan, sa amon man, mga prayer warriors, sa amon kaupdanan, sa Naslo, sa Dingli, sa Mina, sa Saraga, kag sa kabarangay Kawayan, sa Dapitan, sa Tubungan, kag sa mga taga-Pasi. Good afternoon, gid. Kag sa amon man, panimalay kay Nanay Dira, sa barangay Bululacaw, sa New Lucena, kay Lola Magding nga nagapamati man, subong man sa Dapitan, kay Aida, kay Antinemia, kag sa akon man nga mga classmates, sa akon man mga sisters-in-law, good afternoon gid, kag mga utod ko kay Kristo, itugyan naton ang aton kaugalingon sa mahal nga Dios, kag padayon kita nga magatuman sang pulong sang Dios, kay ang tao nga nagatuman sang pulong sang Dios, ang iya gugma na himpit sa Dios. In Jesus' name, amen. Kag amen. Amen. No? Kag ang pulong sang Dios sa sinigid nga adlaw, nagasiling. Dayon si Jesus, kag ang iya mga gintutunan, nagkadto sa mga baryo sang Cesarea Filipo. Sa dalano, nagpamangkot siya sa ila. Sugirin ninyo ako, sino bala ako suno sa mga tao? Nagsabat sila. Suno sa iban, ikaw si Juan Bautista. Ang iban nagasiling, ikaw si Elias. Pero ang iban pagidiya, nagasiling nga ikaw, isa sang mga propeta. Si Jesus nagpamangkot sa ila. Pero suno sa inyo, sinugid bala ako? Si Pedro nagsabat. Ikaw, amo ang Kristo. Dayon si Jesus nagmando sa ila. Hindi ninyo pag-isugid, bisan kay sino, kung sino ako. Dayon si Jesus nagsugod sa pagpanudlo sa iya mga gintutunan. Ang anak sang tao mag-aagi sang madamo nga mga pag-antos.
kag pagasikwayon siya sa mga katigulangan sang mga Hudiyo, sang pangulo nga mga pari, kag sang mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatyon siya kag sa tapos sang tatlo ka adlaw, pagabanhawon siya. Ginpaathag gid niya ini sa ila. Gani gindala siya ni Pedro sa unhan kag ginsaway. Pero nagliso si Jesus, nagtulok sa iya mga gintutunan, kag ginsaway si Pedro. Magpalayo ka sa akon, Satanas. Ang imo pang huna-huna, iya sang tawo, kag indi iya sang Dios. Ang pulong sang Dios. Kaga manami gid nga dapat gid naton ini pamalandungan ining pulong sang Ginoo nga ginapahayag sa sinigid nga hapon, no? Nga yara gid ba lang bisan aton panungdumon nga nagaalagad kita sa aton mahal nga Dios. Pero kung tanahon bala nimo ang kaibuturan sang imo tagipusoon, matutuod ka bala nga alagad sang Ginoo. Amen, no? Kay bangod ina bala nga kun kaisa makita mo gid ang imo man kaugalingon bilang tawo nagakasala ka. Kag indi ikaw himpit, no? Sa pagpahayag sang buhi nga pulong sang Dios. Amen, no? Kagyara kun kaisa dapat gid naton pamalandungan ang tagsakapulong nga aton ginabasa. Amen. Kung ini balagi na uptan sang balaan nga presensya, agud ipahayag ini nga halinggid sa iya. Amen. No? Kagyara utod ko ay Kristo, ini diribala si Pedro, ginambalan gid siya sang aton mahal nga Dios nga palayo ka sa akon, Satanas. Kaya ang imo panguna-una iya sang tawo, kag indi iya sang Dios. Amen. No? Ang muna agambal na kon, kunyara sa imo huna-una ang iya sang tawo, no? Hindi ginaya pag-updan sang Ginoo. Amen. Wala ginaya sang presensya sang mahal na Dios. Amen. Bisan ano mo pa kapahayag sang pulong sang Dios kung wala sang presensya, hindi ginaya magtudok sa tagsa katagipusoon nga nagapamati sa imo. Amen. No? Kagyara, gidutod ko kay Kristo, dapat nga sa aton paghambal sang pulong sang Dios, no? O kung sa aton man pag kumbaga kung kaisa ginatgamit man kita sa aton mahal nga Ginoo, tanawon gid naton gali ang aton nga mga bibig o kun ang aton nga mga ang mga pulong nga magakawas sa aton bibig halin bala ina sa iya. Amen, no? Tiyara utod ko kay Kristo, kinanglan aware kita sang aton ginahambal. Amen. Mangin aware kita sang tagsa kapulong kun ini bala halin gid sa aton mahal nga Ginoo. Amen. Kay amo na ang importante gidya. Tanawon mo kung matutuod nga ang panimuot sang mahal nga Dios ara na sa imo. Kumbaga may purity of the heart ka na. Amen. Kay kanugod lang na kung kaisa nga sige ka lang pangwali pangkadto sa hindi to. Pero imo tagipusoon hindi gali putli. Amen. May barricade dira ti paano na siya makapenetrate ang pulong sang Dios kun may ara pa ikaw nga ginatago sa imo tagipusoon. Amen, no? Kaangay man ini sa aton kabuhi, no? Kita nga nakilala na naton sang tul-id ang aton mahal nga Ginoo, nga kita nga may ara na nga intimate relationship sa aton mahal nga Dios, mangin mahinalungon kita sa aton pag proklamar sang pulong sang Dios. In Jesus' name, amen. No? Ihatag ko sa inyo ang aton utod si Sister Bing sa iya pag panaksi. Mayong hapon galiliwat dira kay si Sister Connie, no? Nalipermila na amon nalipata na gambal nga gapamati gid ang amon nga covenant partner sa construction every month gid, no? Nay ginpakita ni Jesus sa imo subong, no? Nga sa pagtuman man sang sugo ni Jesus yara, no? Clear ang imo tanan nga laboratory, amen, no? Matuod ina mga utod ko kay Kristo, no? Ang pagwali, no? Ang paghambal sang pulong sang at sa iban, hindi lahog-lahog, mga utod kay Kristo, no? Nga kun kinahanglan magmainamdamon kita sa paghambal sa aton isigda parehas. Amen, no? Kay kung pamalandungan ko ang hambal sang ina sa kaginasang aton na servant, no? Nga hindi nga ko nagawali lang kamu, no? Wali lang kamu nga wali, pero ara, no? May ginabutang nyo bala sa buhat ang inyo nga ginahawali. Dira mga utod kay Kristo, no? Na pamalandungan kay ina. Sin ko matuod ina, Lord, no? Nga paano makabatsyag ang isa katawo sa paghambal, no?
sa paghambal mo sa tunga, kunyara ang kaakig sa imo tagipusoon, nga kahinanglan siling sang aton nagserbant, kinanglan magpangamangin, mga pangamuyuon gid kita, no? Mapinangamuyuon adlaw-adlaw, no? Kung gusto mo gid nga hindi magbulag ang presensya sang Ginoo sa imo, agud hindi man aton makuha kang ang nabatyagan sang iban, bala hindi mo man nabatyagan kun imo na sanda matubang. Matudto din na mga utod kay Kristo kay experience ko gid ina, no, nga every time nga maglakat ako, no? Hindi gid ako kara magpanaw mga utod kay Kristo, nga bisan anon kana kun katawag nga kun may mga emergency or ano nga manawag mangayo bulig, wa ay gid ako kara ura-ura nagapanaw tungod matuod ina ang pag-fasting, nga kunyara kag naga-fasting kag pagpangamuyo nga isa ka oras or sobra pa, matudtod ara gid nabatyagan mo gid sa gilayon ang presensya sang Ginoo kung paano sa inyo mag maniubra kunyara nga magkadto ka na sa isa nga imo nga pagkadtuan. Kag nagakatabo ina mga utod kay Kristo sa ako, no, nga kung may mga nawag ka bulig na, sa amon tanan man dira, no, si Jesus yara gid. Kag kun akon man pamalandungan ini diri, no, ang ginahambal nanda nga kunyara kag man kay Jesus ron, madamo nga mga pagtilaw siling kay ina kay sang aton nga servant sang naga ano kami ka ina dira sa sagwa nga ang pag pamalandong ara, no, kag kun ang mga pagtilaw mga utod kay Kristo yara ina grasya gid man nga dako-dako sa aton, no, pagtuo kag ang pagtiraw sa aton, no. Pero kung malampuwasan natin ina ang mga pagtiraw, mga utod ka Kristo, maangkon man natin ang himaya. Amen. Ang pagpaubos, ang tanan nga persecute sa aton sang mga tawhan, no? Kunyara na kita nga nagaserbi sa Ginoo, tanan-tanan maagyan natin. Pero salamat sa buhi nga Diyos, tungod ang grasya sang pagpaubos, no? Yara na, natanom na sa akong tagipusoon ang pagkamapatinawaron, nga bisan anon kanimo kamulay, no, bisan anon kanimo kahambal sa ininami, ginatugyan mo lang tanan sila sa Ginoo. Amen. Kag napasalamatan kuman si Jesus sang pulong bala kagina nga ginbasa sang aton nga uto diri, no, ni Sister Bim nga nagpangamuyo, nagpangayo, no, ginpamatian gid. Gapasalamat gid ako subong sa akon nga ginpangamuyo, no, nga makapasar ang akon bata sa exam niya, sang wala pa kaina natapos ang ano naman sa sagwa, nag-text ng bata ko nga, nay, nakapasar na ako sa exam nga akon ginkuwa subong. Kag matuod ina kang pagpangamuyo nga may pagtuo mga utod kay Kristo, kag pagbaton mo nga ang imo nga ginapangamuyo matabo gid, matuod-tuod nagakatabo. Kag confirmation man kahapon dito sa kauayan sang matapos ang amon prayer meeting, siling sang akon mga kauturan, sis, nangayo ang imo nga paryente sang prayers didto nga naghambal ako sa anda, pero grabe ang kalipay ko nga salamat Ginoo kay adlaw-adlaw pangamuyo ako nga Lord tanduga ini akon mga kaparintihan, ang akon mga bayaw, ang akon mga extended family, mga utod kay Kristo, ikaw, pangita, pamaagi, kung paano siya makabalik sa imo, Ginoo, kay kung sa akon ikasarang, wala gid ako sang mahimo, kay one time imo na ako, gindamit sa ila, pero matuod na, nga, hambal sang Ginoo, kung ginayo ka na ni Jesus, hindi ka magbalik sa imo ginhalinan, focus ka na sa akon, dira ginpakita lang sang buhi nga Dios nga matuod-tuod nga kun magbiya ikaw sa aton buhi nga Dios nga kun padayon ka naman sa pag angot sa mga Dios-Dios, yara ang isa mo lang nga masakit nagadugang, dira matuod ang pulong buhi nga ginkasting mo na ang masakit, pero tungod nagbalik ikaw sa imo kinandan ara na ginpakita man sang buhi nga Dios nga matuod-tuod, buhi ang pulong niya. Ganit subong nagapasalamat gid ako sa akon buhi, sa aton buhi nga Dios, nga ang tanan ko nga ginapangamuyo, no, iyagid
ginapamatian kag matuod ang pagpangamuyo sang isa ka tawo nga matarong nga may putli nga tagipuson wala gid ginapaslaw ni Jesus kag kun may nagas serbisyo lang nga isa sa pag mantala sang iya mga pulong yara ginabalikan gid saad gid ni Jesus indi nga gid kita pagpabayan kag matuod-tuod buhi ako nga saksi nga nagapanaksi subong sa inyo nga yara gid si Jesus sa amon in Jesus name. Amen. Amen. Salamat. It is being Sister Lynette, please. Salamat sa grasya kag kaluoy sang mahal nga Dios. Salamat man sa grasya sang kabuhi nga gin-an iya naman ginhatag sa akon kuron nga adlaw. Salamat man sa mga pamilya, sa mga friends ko, sa akon man mga kaupdanan sa church, sa akon mga in-laws, kag sa tanan-tanan nga nagapalangga sa akon, nagapasalamat gid ako sa mahal nga Dios nga ara sila nga nagaulikid gid sa akon. Kag ako nagapasalamat man sa mahal nga Dios sa kusog, sa kabakod, sa kaalam nga ginahatag niya sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag salamat gid Lord sa pagkuha mo sa akon sa buho sang kadudulman, sa pagbulig mo sa akon sa mga pagdilaw, sa mga problema, sa mga pag-antos. Madamo gid nga salamat. Kag ilabi na gid sa tanan, madamo gid Ginoo nga salamat nga nagpakilala ka sa akon kabuhi. Nangin masanag ang akon kabuhi, upod ang akon panimalay, adlaw-adlaw, puno sang pagigugma. Kag salamat gid Ginoo sa inner peace nga ginahatag mo sa akon sa adlaw-adlaw nga tanan, madamo gid nga salamat. Kag ako nagapasalamat man subong sa pulong nga iya ginpahayag nga parihuman mga utod ko kay Kristo, sang una, sang wala pa ko, sa grasya sang Diyos, wala ko pa siya makilala. Ako, nangin mapintas man sa paghambal. Pero inatanan, gininulsulan ko sa mahal nga Diyos. Kagsubong, dako-dako gid ang pagbag-o nga ginhatag sang mahal nga Diyos sa akon. Basta gali nga tinluan talangang aton tagipusoon, kuhao naton ang sala, paagi sa paginulsol, kag matutuod nga pagpatawad. Si Jesus magapungko gid sa sangtuwayo sang aton nga tagipusoon. Kung wala si Jesus, mga utod ko kay Kristo sa aton tagipusoon, mabudlay ang paghambal ilabi na gid kung ara ka sa talamnan ni Jesus. Bisan ano mo ka sa ulo sang imo inoghambal, tama ka budlay. Pero kung ara ka na sa presensya sang mahal nga Dios, ara na ang kaputli sang imo tagipusoon. Matingala ka lang, mga utod ka kay Kristo. Pagtindog mo pa lang sa tunga, batyagan mo ang presensya sang mahal nga Dios, ang iya presensya nga nagaupod sa imo. Kag ako nagapasalamat man sa mahal nga Dios nga sa pagpakilala niya sa akon sa pagpangabuhi namon, pati man sa akon bana, kag nagapanalaytay sa akon kabataan, adlaw-adlaw mga utod ko kay Kristo, kung ginakabuhi mo lang gali ang pulong sang Diyos, hindi ka gindi niya pagpabayan, wala ka sang dapat kahadlokan. Ang himuon lang naton, amo ang pagpaubos, pagpatawad, pagpahinulsol, kag ang pagtinlo sang aton tagipusoon. Kay ang siling sa iya pulong, ang Ginoo maluloyon kag mahigugmaon, hindi madali mangakig, kag puno sing mapinadayunon nga gugma. Matuod gid ina mga utod ko kay Kristo. Basta ara ang matutuon nga paginulsol, bisan ano ta man kabalik-balik sa sangtuwayo, balik-balik man naton sa confessor. Pero kun wala naton ina ginabutang sa buhat, wala sang matutuon nga paginulsol, hindi naton mabatyakan si Jesus. Gani ako Lord, nagapasalamat gid sa imo kag kamudira mga utod ko kay Kristo nga nagapamati. Isipon gid naton nga kabay pa, hindi lang si Jesus na tawo sa bilin, kundi na tawo siya sa aton tagsa-tagsa katagipusoon. In Jesus name, amen kag amen. Amen no, madamo gid nga salamat Sister Lynette no, kag yara ba lang hambal sang pulong diri nga hambal niya sa nagsugod sa pagpanudlo si Jesus sa iya magintutunan. Nagambal, kinambal niya diri nga ang anak sang tao mag-aagi sang madamo ng mga pag-antos, kag pagsikwayon siya sa mga katigulangan sa mga Hudyo, sang pangulo ng mga pari, kag sa mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatsyon siya, kag sa tapos ng tatlo kadlaw, pagabanhawon siya.
Amen, no? Kagyara, Ginoo nga, bilang isa man sang mga pinili o kung tinawag sang mahal nga Ginoo, madamo ka mga pag-antos ang aton maagyan, no? Ilabi na gid kun kay isa ang pagpasipala sa imo, no? Kay sa akon man kabuhi, no? Nga, sang una anay, bago pa lang ko diri sa community, naagyan ko ang pagpasipala man sa ako, no? Na ginahimuan kabalas ang istorya, no? Pero that time, wala ko tuyag in mind, no? Hambal ko anay sa akong tagipusoon samtang kagina nga nag-teaching ato net servant, hambal na akon sang una, gali nga do baby pa lang ako diri sa community, pero nadaog ko na gali ang akon kaugalingon. Bangod nga, ang pagpaubos, gintanom ko ato sa akong tagipusoon, kaga yara, gibala utod ko kay Kristo, kay napamatudan ko lang to kagina, confirmation gito sa akon, nga napamatudan ko lang ato kay wala ko kabalo nga muna ang ginahimo sa akon, no, ginahambal ako. Pero mayara, yung nga mga utod nga sila mismo ang nasakitan, nga sila ang nakabati, sila ang nasakitan para sa akon, no? So, ambal na akong tungod ka wala ako'y kabati, kagwala, gito yung gintugot sang Ginoo nga ipabati sa akon, kundi ginbaliwala ko ato yan, no? Pero dito ko nakita ang akong duwa ka utod nga nagkadtugid sa amon panimalay, kag magsugid sa akon nga amuni ang aila na batian party sa akon. Pero that time, no, thank you Lord, ambal nakon, nadaog ko ato. Amen. Nadaog ko atong ang tagipusoon nga tawhanon. Kay bangod nga insa, hambal ko lang sa akon mga utod. Tingaa, naghibigid kamuya, kay wala man kamuya, hindi man kamu ang ginahambalan. Amen. Hindi man kamuya ang ginapasipalahan. Pero ara ba lang, tungod man sang siguro grasya sang Ginoo, no, nga sila mismo nga samtang gapamati sila, hindi na nila maagwantahan bala ang kinahambal party sa akon. Dito ko ba nakita ang hambal ko ining mga tawo nga ini, ang paghigugma bala, nga nagpatunga, nga nakilala nila ako bilang ako, no. Pero yara hambal ko, Ginoo atuya ang nagpabatsag sa ila sang kaluoy para sa akon. Amen. So that time, hambal ko, ay nagtubo na to gali ang grasya sang Ginoo. Nagtubo na gali, kumbaga ang pulong sang Dios na nalinsing na to gali sa akong tagipuson. Kay bangod nga nadaog ko na ato nga tawhanon nga pamatasan nga ang pagpasipala sa iyong paghimo-himo sang istorya sa imo, kay bangod nga hindi matuod ato. Amen, no? Tigrasya sang ginuhambal ko, yes, Lord, no? I passed the test. Hambal na ako, no? Kay hambal ko, grasya man tuya sang Ginoo, iya ato plano, agud nga, kumbaga ginabaid ka sang mahal nga Ginoo, nga kaangay man sa iya, nagaantos, no? Kaginasikway man siya, no? Tiyara utod ko'y Kristo na agyan ko na ato. Nagyan ko. Tiambal na kon, samtang ara ka, nag-amat-amat ka na matured, nag-matured man ang pagtilaw sa imo. Amen. Nag-amat-amat man ka, kumbaga ang kabudlayan nga pagatahakon mo. Amat-amat man nga nagabudlay, pagid nga gabudlay. Pero wala ka na sa kakulba, wala ka na sa kahadlukan. Bangod na hibalaan naton, namon, no, nakon man nga, si Jesus sa akon, tagipusoon. Amen. Siya ang nagatudlo sa akon, nga bisan amo ato, baslan mo sang pagigugma, plus pangamuyo. Kay insa, nagakatunaw ang espiritu sang kaakig, kahisa, sa imo man isig katawo. Amen, no? Tiyara utod ko kay Kristo, mahapos lang. Mahapos. Kumbaga mahapos man ang paghambal, pero kinahanglan dalon mo gid sa buhat. Amen. Although nga bilang tao, budlay-budlay eh. Tama, gid siya kabudlay. Kumbaga kung ginatulok mo lang, guro nga imo nga dungog, tibugal inaya. Pero kung ginatulok mo si Jesus, yara gid nga maangkon gid nimo ang pagpaubos. Amen. Maangkon gid nimo ang pagpalangga sang mahal nga Dios. Pwede mo na yayatag sa iya balik. Pangamuyo siya. Amen. Amo man ato akon kinambal sa akon duwa ka utod nga nagbatsyag sang kaluoy, nagbatsyag sang yara bala no nga kumbaga nagkabalaka sila para sa akon. Tihambal na akon, don't you worry. Wala ko yan nasakitan. Tihambal na akon, si Jesus sa tuya ang iya nga ginpahayagan sang amo sa dunong. Tiambal na kon,
Grasya, ginatuyas ang Ginoo, dako-dako, kag amo pa to ang naghatag sa akon, sang maturity sa akon espirituhanon nga kaugalingon. Amen, no? Kagyara, ginutod ko yung Kristo, hambal niya man digani ay, hambal niya, pagapatsyon siya sa siya kag sa tapos ang ikatlo ka adlaw pagabanhawon siya ginpatag niya ini sa ila gani gindala ni siya ni Pedro sa unhan kag ginsaway pero naglisod si Jesus nagtulok sa iya mga gintutunan kag ginsaway si Pedro magpalayo ka sa akon Satanas ang imo panguna-una iya sang tawo kag indi iya sang Dios. Amen, no? Nga although nagambal si Pedro nga amo sa do tungod niya ang concerned niya para sa aton nga mahal nga Ginoo pero sala siya. Even, kumbaga, pakita-kita lang to, no, concerned, abi si Pedro, pero ang matuntuo dyan, agud matuman ang plano sang aton amay sa langit, no, magkatabo, gid ina iya, no. So, yara, balautod ko ay Kristo, amo na gani nga, pero may kung si Father Camacho pa, inapahayagid sa aton pirmi nga to know the Father, the Son, and the Holy Spirit is eternal life. Nga nikilala nun tagid ang aton mahal nga Ginoo, sing tulid, no? We have to put the intimate relationship sa aton tagipusoon. Agud nga siya paagi sa balaan nga presensya, no? Nga ara ang discernment, ara gid siya ang Ginoo, balaan nga presensya sa Ginoo, magatudlo sa imo. Kung ano gid ang dapat nimo ihambal, kag kung ano gid ang dapat man nimo himuon. Amen. Gani amuran kinanglan gid naton mangin watchful kita, vigilante man kita sa tanan nga tinion sang aton kabuhi. Kay indi naton gid no mapakot ining aton ginapuy-an sa sininga kalibutan no. Ang pagbalik sang mahal nga Dios malapit na gid no. Ang yara na ang mga nagakalatabo sa sininga kalibutan, pero sa grasya sa isang Ginoo, wala sang kahadlok. Hindi kita ay magkahadlok. Kay bangod nakita naton ang Ginoong Jesus, ang ngalan ni Jesus, labaw sa tanan nga mga ngalan, no? Na ginhatag din sang amay sa langit, nga amo ang makagagahong sang tanan. Amen? Nga amo makaluwas sa aton tanan. In Jesus' name. Amen, no? Ibalik uliwat sa inyo si Sister B. Matuod din na mga Sister Bim, no? Ang paghusgabala ka naton, ang matuod inagid, no? Kay experience gid ina, kung kay Sister Bim, nakabati lang, ginsugid lang sa iya, sang iya nga mga dua kaparente, pero akon, harap-harapan ako, nga ginhambalan sang akon utod, sang akon parente nga, buang-buang ikaw. Kay, samtang hayara bala ako sa tindahan, gintawag niya ako, hambal na, dali bala di diving, mana, bungla anay ako, luyahi anay ako, kay may bukol ako, galain matsyag ko, hambal ko, sis wala na ako nagapang luya, si Jesus dun, ang akon nga ginadara, kag, si Jesus mismo nag-ayo sa akon, hambal na kanakon, paano ikaw nag-ayo? Hambal ko, si Jesus nag-ayo sa akon. So, sa paghambal ko nga si Jesus nag-ayo sa akon, ginhambalan niya ako nga paano ako ginayo ni Jesus. Kag nagpasalamat ako ka na, hambal ko. Sis, nagpasalamat ni daw kay Jesus, kay iya ako ginhatagan sang mga masakit kagbalatian, dito ginsinggana niya ako. Daw buang ikaw nga nagmasakit ka na gani, pero nagpasalamat ka pa sa Ginoo nga gin pamasakit na ikaw kung kuhuosis, nagpasalamat din ako sa kaatunoy nga Diyos. Kahit kung wala ako nagmasakit, ang akon balatian siguro hasta subong nagmasakit ako tungod sa akon nga pagpangluya kag sa akon man nga pinamatasan nga tawanon, ti gusto mo man mag-ayo ikaw, si Jesus tawga. Dito, sang darayon ko doon ka-evangelize ka na, in short, no? Nga ginpa-attend ko sa meeting, sa prayer meeting, nag-attend man siya. Nagahibi ang tagipusoon ko samtang nagapanaksi siya kahapon. Nga kung paano man siya gin-ayo ni Jesus. Kung paano nagkritikal ang iya bata sa dinggi. Didra, kung paano ginluwas ni Jesus. Kag nagapangusisa sa akon kung ano ang akon nga ginhimo, nga kung nga nga kadasig sa akon mag-ayo, nga daw kahulas lang sang akon pangabuhi, subong. Halinsad to, sang pag-evangelize ko kanya, gusto mo gid nga mabalaan,
covenant ikaw sa Ginoo dito sa in short nagpamangkot siya kung ano ang covenant, ang pagtites, dira ginbutang niya man kung ano ang akon nga inagiyan, kung ano ang akon ginahimo sa sininga community man, dira ginbutang niya man sa buhat nga every time tagabulan nagahatag siya dito sa amon. Kung may mga okasyon kami, dira nagahatag siya. Kag dira niya naginapanaksi nga halin man sa iya paghatag, no? Nga may pagpalangga, nga may paggugma halin sa tagipusoon, dira ginpakita man sa iya sang Dios. Kag naglatay man ini sa iya nga mga kabugtuan, sa iya mga kinablusan, ang grasya nga kung paano sila ginayo paagi sa paghatag. Dira mga utay Kristom, ang nagahambal sa akon nga buhang, sang una nga nagbuang ako, subong siya nagabuang-buang, hindi sa buang sa mga problema, kundi nagabuang-buang siya subong sa kay Jesus sa pag-attend, kundi in may mga prayer meeting, agod mapanaksiman niya ang ginimuan sang buhi nga Dios sa iya kabuhi. Gani, ginapasalamatan kung si Jesus nga ginamhat-amat niya ka, tandog ang akon bugos nga panimalay, ang akon mga extended family, kag ang bugos ko nga mga kaingod ang akon tanan, gid nga mga kilala nga ang gin akon kang unang ginabulong nga luyahan, amat-amat sila nagabalik paagi sa sinikam nga community sang Dios Gugma sa pag-attend. Gani napasalamatan ko gid si Jesus kay ginhilway nga gid ako sang tanan-tanan kuman nga mga bisyo halin sang una. Gani, Lord, salamat, gid, salamat. In Jesus' name, amen, kag, amen. Amen, no? Kag, luyag ko lang pangamuyuan ang tagsa naton ka mga naga-request, no? Diri sa kaupod naton sa Facebook Live, no? Kay Sister Celine Chang, nga nagatanaw, gid, subong ka nagaupod sa aton. Subong man kay Nini Harang, gisagri, nga nagahasiling, gid, good PMCs, please pray for my complete healing in Jesus' powerful name. Amen and amen. God bless you all. Subong man kay Sister Gemma Amboy, praise the Lord Jesus. Amen. Kay Ronavel Villaros Villanueva Pinides, praise you, Lord. Kay Sister Melly Dago, nga dira man sa Saudi, no, kag kay Sister Ami Gonzales, no, kag ang mga utod naton sa kay Brother Loli Buon, kay Sister Rhea Bilhira, kay Ninio, kay Tatay Pael, no, ang grasya sang Ginoo nagatandugit sa inyo subong, kag batunan ninyo nga ang balaan nga dugo ni Jesus nagatunaw sang tanan nga mga masakit kag balatian, no. Subong man ang mga utod naton nga nagaupod sa cable, no, nga yara sa mga hospital, ang pulong sang Dios amo magaayo sa inyo. Kay hambal niya ang tanan nga nagapangayo sang bulig, hanuot halin sa tagipusoon, ginasabat gid niya ina. Kag batunan ninyo nga kamo mismo nagaayo na. In Jesus' name. In Jesus' name. Gani sa sinigid nga hapon, no, 3 o'clock, mag-umpisa na aton nga Santos nga Misa. Kag after sang aton nga Santos nga Misa, mayara na kita nga general prayer meeting. Ang tanan nga mga malapit, no, karika, kag-experience siya, ang gugma kagkaluoy sang Dios. Kay ikaw, ginaayo. Ikaw, maka-experience siya, gid, sang paghigugma niya. Nga ginakos ka, gid, niya. Kay diri ka lang makapahuway sa iya. In Jesus' name, no? Ako ang inyong alabing kubos nga alagad, no? Si Sister Bimbim Pandanli, nga nagasilinggit nga ang Dios. Gugma.